Handa si Senador Dante Marcoleta nga makigdebate kay retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio kung kakaso ng mga limitasyon sa mga topiko nga ila debatihan. Ini matapos ang pagpangagda sa Philippine Bar Association nga manginho sa public debate sa tunga nanday Carpio kaga Marcoleta may kaangtanan sa isyu sa West Philippine Sea. Sunod kay Marcoleta, nagapasagot siya sa mga debate bisan ano pa nga oras. Nagsugod ang tensyon sa tunga nanday Marcoleta kaga Carpio bangod sa pila ka isyu na to sa desisyon sa Korte Suprema sang 2011 sa maritime boundaries ng Pilipinas. Kung sa diin ginakusahan ni Marcoleta si Carpio sang pagsurrender sa pates ang teritoryo sang pungsod kaya iya ini gintawag nga treason apang iman ginpunto nga hindi na sila nahanglan pa nga magpasaka sang reklamo. Ini nga pahayag ni Marcoleta ang ginikay naman ni Carpio sa diin ginsiling sang retired justice nga hindi mahimo makakusar sang treason sa panahon sang kalinong kaginpunto nga ang desisyon sang Korte Suprema nakabase sa international law. Bagod sa mainit nga tensyon, ginagda sila sang Philippine Bar Association sa isa ka public debate kung sa diin nagpasugot man ang magtimbang kampo.